Tungkol sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpanamati region-wide, mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 14 minutos karon nga adlaw, Sabado night, Petsa 18. Sabado naman nga edisyon sa inyo sining nga para tuntunas kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sila nga pagdulong sa pinaka-ulihi, labas, natipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton nga mga kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini mata kadulungan oras sa gabihon ang atong sini katimbang sa sini nga paratunturan Patrol 2, Crosswind Patrol. Kay na para ganambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Sa karon nga gabi ato naman nga bantayam, ato naman nga himusuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is pang Sabado night. Buylog nato ng puwersa, Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Tahom. Ang aton nga pagbantay sang update sa balita nasyonal, balita international, just in report, breaking news, plus report. Pang Sabado naton sini nga pagpangalagad, buylog nato ng puwersa ni Action Am Defensor Lisay. Updan makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo sinalagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niya ako sa nabilin isa ka oras, 13 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo
radyo. Sa ato nga mga kaaksyon, sa ato matag palamati, specialmente sa ato sila nga Facebook Live, nga nga-monitor, pagi sa ato sila nga Facebook page, ang niya sa karon nga greetings, ato ni natagaan tiyempo kag Pangod, ang ato lang permi ginaayo sa inyo, like, kag share, mo na pinaka-importante sa tanan na. I-like nyo na, i-share nyo pa, para everybody happy. Antes ko gali malipat sa tanan-tanan nga mga amay sa Puluyan. Nagatamyaw kita sa inyo sang advance Happy Father's Day buwas nga adlaw. Adlaw ini sa mga amay buwas Father's Day haligi sang Puluyan. Kung ano man da ang gimmick sang mga asawa sa bana, kung ano ang mga preparasyon sa kabataan sa ila tatay, ikalipay gid na namon nga mga amay. Tanan-tanan nga mga amay diri sa Action Radio Bacolod, advance Happy Father's Day sa mga amay naton nga nagapamati karon nga gabi, advance Happy Father's Day. Ayos! Dugay-dugay i-recap ta ang resulta sang tatlo ka draw sa STL sa mga nagataya sa STL. I-recap ta na karon ang resulta. Tatlo ka mga draw plus ang resulta karon sang loto sa mga nagataya sa loto. Ang atong sini nga palibot-libot sa Dakbanwa sang Bacolod, so far so good, matulotawhay. Baw kabay pa nga inuway naman sang shooting incident nga magluntad karon nga gabi. Ang halos nga mga station commander nagapangamuyo gid kada gabi. Nakabay pa nga wala lang sa mga insidente katulad sang pagtiniruhay kay daw nagalingin, kay daw nagalibog ang ulo sa aton nga mga kapolisan. Daw ginabalaod ang aton nga mga hepe every time nga mga kaso katulad sang shooting incident. Mga iban nga mga hepe nagapangamuyo gid. Siguro sila sir basi kung mahalaran nyo na itlog sa Carmela ito. Parang mga sabid-sabid makakasman. Sa luyag ta kasi hindi kay galingin man ulo ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. How much more kon ang mga station commander concern sang insidente sang shooting sa tagsa nila sa ka mga area of responsibility. Timing man kay ang ining pila na 6-7 nga mga kaso sa sining bulan sa Hunyo. Mayo man kay daw sa Lunes do mapatawag meeting si incoming Mayor Albi Benitez upod kay Governor Bong Lacson. Ipatawag nila ang duwa ka mga matagaas opisyal sa PNP sa Bacolod City Police Office, Police Colonel Thomas Joseph Martir, kagang aton man nga Provincial Director. I-assist nila guroy ang status ang mga kaso sang shooting incident nga nagluntad diri sa aton. Kag kung ano pa ang mabulig sang lokal nga probinsya, lokal nga pamunuan sa syudad sa Bacolod, sining kaso sa mga pinatsanay diri sa syudad sang Bacolod. Although nga again suliton ta, biyan ka kontrol ina sa atong kapolisan, pero ti way mahimong pulis naton da. Dapat gid nga usisaon ginila bisan paano. Aber man kung anong background sang tao nang agin patay, importante nga bisan paano matagaan man hustisya ang kamatayon niya kag mahimuos man ang iya sini nga paminsaro tos piyak ang kinabuhi amo man ang pamilya sang napatay. We're talking about patay niyang istoryahan ta. So ginpatay pagi sa krimen di mo ti itagaan ta gid na sang solusyon.
ang mga kaso nga nagakatabo diri sa syudad sa Bacolod. Ti timing man na. Siguro ti mamangkot man si Go Blackson kag si Mayor Benitez. Tagsa nila sila ka mga city kag provincial director kung ano ang mabulig sa probinsya sa Tacbanwa sa Bacolod para nga ma-maintain ta ang peace and order situation sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa lugar kasi hindi tayo maka-reflect ini sa crime statistics na tondi sa syudad sa Bacolod particularmente. Kung permiran ta may balita nga pinatsanay yung tiro kag napatay kung isa kung ikaw manigosyante medyo may gamay ka man nga pag-angalagag Iti, una bes kung ikaw negosyante, luyag mo mag-invest sa negosyo diri sa Bacolod, sa probinsya, first and foremost, ang tawon mo anay, ang present situation sang peace and order sa natungdan nga probinsya, sa natungdan nga banwa. Kala, ilan na permi matian nga may gintiro nga tao nga napatay kada gabi. Para sa ako, hindi na niya isolated case. Dapat na ning tublukan or shall we say solusyonan sa aton kapulisan. Dapat mabutang kita sa mga inputs how to stop or how to minimize kung hindi naman totally ma-stop ang mga krimen nga nagkatabo diri sa syudad sang Bacolod. Sa tuod lang kapoy ang aton kapulisan sa amon nga mga sahi sang kaso although nga ti ila man na obra kaling kaya mo na siling ko bala sa luyag mong sindi ti solusyonan mo gid na dapat ma-solve mo na nga kaso para nga hindi maka-reflect sa crime statistics sa record sang aton nga mga kapulisan. So we do hope and pray karon nga gabi, hindi na masugpunan pa ang mga pagpamatay diri sa syudad sa Bacolod sa kaso sang shooting incident. Ayos! Sa may mga death threat blada, ang suggestion taguro di na ka mo maglagaw na kung gabi no? Sa may mga pulo pamahogs kabuhi da bla. Di na ka mo anay magpalayag kung gabi, pahimuyong na lang kamo. Sa mga nagahimo sa illegal nga aktibidades, especially drugs, sabi, untatin nyo na. Huwag ka mo maluoy lawas nyo, huwag ka mo maluoy pamilya nyo. Untatin nyo ng bisyon nyo kay hagilan na yung kalipay. At the end of the day, kasubo gina ang imo sini nga dangatan. Subong ga enjoy ka pa sa illegal mga buluhaton. Abot ang tiyempo nga hinulusulan mo na so di modo way pa mag-abot ang ina nga tiyempo nga pag hinulusol untati na ang bisyo mo magbag-o ka na sa ngalan sa imo pamilya. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:58 na. Check na ito sa ring Patrol 2 Crosswind Patrol. Baloon tanay sitwasyon sa Metro Bacolod sa karong gabi. Sa liwat nga paglibot-libot ni Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Dale, may gabi. Yes, mayong gabi aksyonary kag tatong sila mga ka-aksyon na hingagaw kay nagapanghimos na sila. Sino ang kapanghimos?
So mga aksyonary kada kita diri sa Maydalan, Balesteros, check natin kung ano sitwasyon kung magtupa na ang alas 10 Oo. nga gabi. O may 3 minutos nga nabilin antes mag alas 10 saan kagabi yun aksyonary. Kamo na siya ang time limit kumbaga Okay. para mag-operate no ining night market diri sa syudad sa Bacolod. Iban diri na gangingagaw pa pili aksyonary sa ila sining nga mga ano ni no balaklon o kay hukay or iban man diri nga mga sapatos kag iban pa nga mga kagamitan. Kung Ang nakita ibang nila matamat na pangimos ka padulod sa sako glayo sa ilang mga baligya o. Oo, ginahimos dayon na pag-abot sa alas 10 kay kung mag-actionary kung anong ginatag o ginatala na sang syudad nga oras para mag-operate ining night market dapat amo lang na no Gani. kumbaga kinanglan nga magsunod sa police actionary para at least kung makita sa masulog nga administration Oo. nga mayo ang tinutuyo kining night market diri sa Maydalan Balesteros base pa lang padayunon kundi gani everyday actionary tin sa experimental pwede lamang ining night market sa kada weekend until next weekend na lang gini siya actionary. Pero kung weekdays, wala diya night market sa mga syudad, kundi weekend, gid lamang. No? Makita rin natin, kumbaga, disiplinado man, no? Hining mga nagapasakop ng mga magagmay nga negosyante, hining mga RTW vendors actionary, kati after sila sining after sa alas 10, nagapangimo sila tingila sining mga basura, tila mo ni responsibilidad, no? Nga mapabilin, nga matinlo, ang area tangdalan na Balesteros section na Eric para at least magsigi-sigi bala no ang ining aktibidad para makano mo na pag magkakabay sa recovery programs ng LGU sa syudad sa Bacolod kaya makabulig man sa mga magagmay nga mga negosyante. Pero kung makita naman actionary taton sa live city amo ni no iba diri nga nagapanghimos ang iban ginatugutan ng hapon ang mga last minute shoppers Ang ilang nga mga atop na mga serbi nga do atop na action din magapabili na hindi nila pangimuson. Ginahimos ni actionary. Ginahimos nila ng mga atop na da. Do kayang mo da. Ang trapal ginakakas nila no para at least kunaga malabyan pa ya or okay. makashortcut pa diri ang mga motorista alin sa Maydalan Araneta kung nuyan nila nga magliko diri actionary sa Maydalan Balesteros lapo sila sa Maydalan na gatos sila. Kaya kayo na nagtulo-talit mo sining hapon. May ibang gidya actionary ka mga negosyante nga nagpahigad-higad gidya naghimos gidya sining nga mga baligyaan kay ti amo na bala ang folding bed amo na ginabuta kanila sa mga merchandise sa mga ukay ang ibang tagid nga mga baligya actionary kay mari diri sang kilid man sa establishment nga ti kung mag-ulan diri sila nagakadto nagapasilong kag akwaton manila ang ila sila nga baligya para hindi magkalabas sa actionary. Ang iba naghimos, pero ang iba, tiyan mo na, may trapal, at kapabilin sila sa gihapon sa ila sining pwesto actionary. Ang ila baligya, di man mahal dila, no? Kasarangan lang. Actionary ti ukay. May iba nga ukay nga branded, ang mga overall mga actionary sa mga kilalaman nga mga clothing brand. Ti, balila, may aragan mga sapatos actionary kasi bisan ukay, libo sa gihapon ang balora. Ay, gali? Pero ti, may mga sapatos nga ti branded actionary nga ti ang nila kung amo na sitwasyon, mabrand new ka na lang or sa mall ka na lang mapangita. Pero kung kabalo ka mag-discount, mag-ukay actionary, kung kabalo ka na lang magayo-ayo, ti may posibilidad nga damo-damo man ang kung may budget nga 2,000 ti bako man nga mga o damo man nga mga pagamitan ang imo sining nga importante may ka mga latis din may mga kabataan ganing may mga bit-bit ng plastiko ang importante din may ka mga ilatis para sa bisimo magbakal ka porti pang ilatis mo hindi ka kalusot sa imo yung background mo do natamaran ko yung mga ukay actionary kamo yung ay kati allergic sa ukay ang pasensya ko sa ukay actionary pero hindi laba bala doon natakad pag may labot do allergic ka sa ukay hindi ba? Pero kung siguro ako nara ko sa mood kasi mahilig mo mag-ukay-ukay pero depende ako sa isa katawa ako ya lang tako si mo hindi kaya sa more on ukay-ukay more on foods kaya mga more sa mga foods kaya do tripping mo ya guro ti dara guro mapati pa ko
Basta kayo, kay Gro, di mo niya hilig, ha? Kasi sa ulihi, bala siya na. May mga baligyaan, may mga street food, bala, oh. Oo. Ang sa ulihi, bala nga mag-boom pagit, ining night market sa Bacolod City, basta ito kayo may mga, ano naman, nagabaligyan na diri sa, mga street food, o, aray, bakit, o, mga kabataan, na rin may mga dalangan, no? Ala na? Ayun, no? Nagatabok-tabok sila sa atin, sila yung live feed, diri sa may dalan na Raneta Fonting, Oo. dalan Balesteros. Sana naman, shock, bala siya, may sauling na magtayo yun, eh. Oo. Tapos sa ulihin, nari diri sa Pastoabi, ang mga nagabaligay, ay scramble, cotton candy, nagabaligay at ang mani, nagabaligay at ang balot. Okay, so far sa atin sining observation, Oo. so wala din action Eric sa mga street food vendor, no? Diri sa may ayon or lapit, abi, sa may night market. Basi Sa may bawal? sidad, oo, kay basi bala, hindi man sila pag-ialaw. Pero sa uli, basi may dako pagid nga pwesto, kung lugar, nga pwede pagid nakaplastar ining mga di kariton bala nga pagbaligya sa mga pagkaon aksyonerik ka. Gani. Kasi amo na lang madala aksyonerik kasi after mo shopping, siyempre gutomon kagid ya. After mo ukay, maano ba lang imo siningat siya niya. Mamita gid sang pagkaon aksyonerik para mabusog ka, no? Subong amo ni ang sitwasyon, no, diri sa may dalan Balesteros, no, iban din nagamatamat na panghimos ng sininga mga ukay kay na-action sa pagbukas sa 4 may diya sang sa pag-uwi laging buksan nga ukay pero tema ng ukay. Ba? Pag yun namin nag-post sa social media sa Facebook na bago lang bukas sa night market ang isa diri kasi sako nga sako ay pero tema na dumog sang mga tawo. Puwerte, Kay no? base ka mga lakon makauna ka dako ang chance nga mayo nga mga bayo. Pag wala, abot na pagkakon bala, dir, basi bala ko sa madyak patar, may mga nabilin sa bulsa, bala, no? Oh, kwarta, alahas, Nan. nan. Ay kumbaga kasi kini nga mga bayo ati halin man ni sa iban nga mga lugar. Kumbaga iban Japan, South Korea o kung di man dala action kasi dito sa ilang lugar makabig na nga hindi mapuslan. Pero pag abot diri sa may pungsod Pilipinas ati dako gid ang benepisyo. Galing ka dito ka siguro, bala sila kayo, kaya mo laki, basi mga bakal mo lang gamit, bala, basi nagamit na sang patay, bala, oh. Hindi No? Hindi man siguro ako sa Derek. Kaya ako na mga mahilig na mag-ukay. At ikaw ba naman sang mga health tips kumbaga. Nga tiyak mo ukay. Gani. Ang ibang diri gina-palondry, ibang ginaga-ininit tubig action Eric, gina-sterilize sila ka beses para man masigurado nga magtalakakas man ang mga kagaw dira o Gani. bacteria nga nagatabig man sining mga RTW o kun ukay-ukay action Sa Eric. palibot na din, may mga gin-deploy mo nga mga traffic enforcers, hindi prano pa, kag pulis. Yes, kay namin ari diri action Eric na naka-uniform pa nga Bacolod Traffic Authority Office nga Okay. traffic enforcer. Kay na Oo. earlier to temprano pa mayara pero subong Why naman? basi nag-reassign na sa ibang location kay tiyan na bala nagabantay man sila no since ongoing ang ila sining nga monitoring action Eric. Why ka taga pamangkot din sa ilang 2 days nga pagbukas da, kung kamusta ilabinta? Okay man? So for action Eric na pagpulo pamangkot ko, okay man ang ila sining baligyanay. Okay. Amo na ila sining pasalamat action Eric kay na post bala sa social media sa Oo. balita. Gani. At damo ang nagpadulong action Eric. Bisa may mga pangayo pag ani kisay like from Silay, Talisay, Bago, Ito. Mursha, ngati naghapit diri sa may downtown area, wala na kakibalo kag nakitaan sa social media iba diri nagdagon-dagon man kay visible man especially kung likas may downtown area Oo. ang dalan Balesteros gamay na din siya nga dalan action Eric o sa hindi pala pamilya hindi iya taga Bacolod City Oo. likod lang niya sa Gaysian no main to Tubangan ayun sa old City Hall kasi ang iban pangayaw hindi pa bala pamilyar sa lugar action Eric kag Oo. mayo man kay ka positibo man action Eric sining reaction kag pagbaton sang publiko ang tining night market kay kabang action Eric iban nga mga lugar dito sa Pilipinas may mga night market mo na like dito Gani. sa may siyudad ng Davao Oo. sa may siyudad sang Baguio action Eric kung wala ta ganya curfew tubtob niya kagahon ang ila sining night market Dahil kayo Kasi lang man, ito nga night market, more on pagkaon, di man?
Sa iba na generic, may sa mga pagkaon. Kasi after mo sa, may mga portion na ukay, may mga Okay. portion na pagkaon na generic, may mga portion na may mga henna tato pa na gani, o po na dira. Ay, importante dira, ti, mga magagmay ng mga negosyante, na tagan sang sa generic nga makakabaligya sa tiyon sang kagabihon kay, kabay naman kita, hindi ba yung tanang nga tao, yung generic ka, makagwaya kung kagahon, iman dira. Nag-duty man, ma-out sila alas 5 sang hapon, ti amo ng tiyo nila para makalagaw-lagaw man, makaukay, o kung makapangita man sila sining mga balaklaw na generic, like sa may siyudad sang Baguio, ti amo nga ng pinakasikat na generic nga night market kay labalaba na niya, no, nga dala na ang gina-occupy dito sa Baguio City para gid lamang gin-allocate sa nasin nga gobyerno for night market along na generic. Kung na kung turista ka, hati dapat katuan mo gid ang night market sa may siyudad sa Baguio. Hopefully, mapadayon na ni Mayor Albi sa pagpungko yaman na Mayor sa July Action Dale. Amo nang balantayan na generic kun bala sigihon ang iming nga night market kay wala pa may baluan kung ano ang plano sa next administration kung bala unta tuni sigihon pero kung may makitaan nga may makabinibisyo generic sining nga night market sa base pa lang may maka-advise sila kay Mayor Lek Benitez nga sigihon no. May arkabala nga ginakuha na di lang syudad? Generic? May arkabala nga ginakuha mo ng syudad? Wala kita nakapamako pero last time nakabuno nga may mga permit lang nga Okay. nabala generic nga Siguro kawad ka lang permit amo nang rubalayran mo, the rest why na? Yes, generic. Amo na Okay. sa ang ginabayaran. Like sa una, wala like sa same man bala diri sa may palibot sa Bacolod Public Plaza. Oo. Kasi kung luwag mo na magpasang pesto, ma-request ka, mapadala ka sa sulat sa ganang panglungsod, aprobahan nila, and then may mga requirements lang nga ginapasubmit, kag mga minimal fee kung nag-generic ka, para gilabang makaposto ka man kay ti amo ning tion no nga makabawi man ini mga negosyante naton especially ang mga yara sa RTW o kon ukay-ukay generic. May man na kay may mga lingawan man ang aton pamunuyo da deal kag na mas manami kay kun i-extend nilang oras until 12 midnight abi para kabisan paano may lagaw-lagawan ang tao bla kung gabi bla kung tapos papanyapon bla lima makata to sa ukay bla ngita to bla mo na bla. Amo man nga generic kaya actually weekend lang ni siya. Oo. Kung Lunes, Martes, Miyerkules, ag Huwebes, wala ni siya. Gani. Amo man ang ginapangayon sa iba na generic like mga comment pula sa mga netizen nga mas Oo. mayo kuno ka sige-sigihon kag mas mayo kun everyday gid ang Gani. night market diri sa mga syudad para at least no kung wala sila obrahon kung bored sila sa mga panibalay mayara sila sa location nga pwede nila kadtuan na generic kag mag-ukay no kag magpamakal sa mga kagamitan na action na Erika. Dito sa piyak na dalan sa may Ballesteros sa generic kaya turutaw kay naman to no wala dato mayo tawo kay subong ari kita diya sa may side sang dalan na Araneta. Good thing man nga ti wala gid man siya nag-cause sang congestion o kon traffic sa pag-umpisa sang sining night market based man niya sa monitoring kag initial evaluation sang Bacolod Traffic Authority Office generic. Pero tawhay na subunga kasi naman no alas 10 naman ang takna subunga gabi kasi amo ni no ginagahimos ginabalik sulod sa sako hining mga baligya generic and then dugay-dugay tinuad man no sa mga negosyante ang sining mga pwesto at makita naton may mga plastic bottle, may jutay or minimal nga mga basura generic sa ila sini nga pwesto. Meanwhile, ang syudad sa Bacolod, subong gabi generic natin ang ating sining camera, no? Dili natin ituon Sige. sa may dalan Araneta, hari kita diri subong sa may lapit na nga sa may old City Hall. Okay. Kung makita mo ati Tawhay na, no? Jutay na lang generic ng mga public utility jeepney ang nagabiyahe sa sining nga mga tinion. Makita mo sa atin sining nga live feed sa tabok mo dala sa mga pulo pamilya generic na nagado dira sila nagatulog. Ining mga kilid dalan o mga gani street bala nga mga family. Okay. Ngati dira na yan sa kilid sa City Hall, pero ginakuhaan siguro sa una. Oo. Pero dira lang sa katulog nagadiga mo nag-atikaso action Erika mo na siya makita natin sa atong sining live feed no subong nga gabi si Soy Nonoy manggubat kayo na di sa may old city hall dira sa may
ginakapian na mo ni Papang. Oo. Nagkadto siya kay na, no? Abot ko na, ano to yung sining... Dira sa tupad ni Kwan, standby sa kay Vicente Similiano sa check-in. Dahil nagakuri, ito siya kay masaka, lamang ka ng presyo. Sini mo man sa kudo bago ka lang imo kabalo nga dugan na. Gani yan. Ang mga naso na rekti, mga na, weather lang ning kabuhi naton, driver man sang taxi, PUJ man, tricycle man, o kung nagabiyahe mula din sang motorsiklo, tanan gid apektado, sining napabot nga oil price hike sa mabot naman nga Martes nga adlaw action. Reka makita mo, pila ka mga taxi drivers na naglalabay diri sa may dalan na Araneta, syudad sa Bacolod. So, for actionary, kamo yung observation report nga madulos ng patrol. Oy, by the way, happy Father's Day, gali advance. Nalipat na ko magmuno sa mga amay dira, happy Father's Day, boss nga adlaw. Boss, na-expect naman actionary nga tidang-mudamo naman ang magpadulong sa mga restaurant, no? Bulubanding, panyapon, o kung panyagaman. Gina-expect na actionary kasali mga kaiwasan dito sa may syudad sang Bacolod, full pack naman no? Ang mga business establishment, especially ang mga restaurant, buhat nga daw Father's Day. So, para sinari ka mo ng observation report, yung madulong pang patrol, subong Sabado sa gabi ang ka-action nyo. Action dahil sa lugar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Rally. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action Day Salazar. Unang report sa Patrol 2, there you have it, live report na sa madalan na Araneta sa Ukay-Ukay Danilaw. Mayaman kay subong nagapangimos la kay manirana sila. Balik naman sila sa Was Domingo, no? Sabay pa nga magpabilid na lang nga matawhay ang Bacolod. Away na lang sa mga aksidente, mga insidente. Balikan na karon sa Action Day Salazar sa last kag final report niya sa patrol. Sa balik niya siling pagpangalagad. Inatamya ko lang dira happy birthday, happy listening. No? Happy listening kay Police Staff Sergeant Hiponeya. Bawa monitor gid si Police Staff Sergeant Hiponeya. Miyembro ini sang Valladolid PNP. Alin na kay Police Major Wilfredo Binuman Jr. Ang hepe sa Valladolid PNP ang nagatamyaw. Maninoy maay kay Maninay Chari sa labasyon sa may syudad sa La Carlota, may nandira nga pagpa-urok-urok pamati. Kay pari Lito Tagalog, kay Manang Beth, kabataan dira labi nagiginday Beya, Tagalog pa urok-urok gid sa aksyon Night Patrol Program. Kay Rogelio Toto Catalbas Jr. may gabigid. Wow, hidlaw mo ta kay Rogelio Toto Catalbas Jr. ba? Kay misis sa kabataan niya. Samon dira nga amigos puno lunok nagapaurok-urok gid. Amo man kay Mr. Rioben Tampos, ang LTO chief sang Bacolod. Kay Maninay Centramorp. May Kagaloy Bibidor dira sa Rosario Heights Edition sa Barangay Takuling. Mr. Mrs. Jerry Ontiveros and family. Sakay Mr. Mrs. Roger Montalvo and family. Nagapaurok-urok gid. Toto Chong sa Apple Restaurant, kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Ara man sila. Sa kay Migota Bob Francia and family sa Villamonte. Kay Mr. Mrs. Nato Escoltero and family dira sa Sumag. Monitor man sa atong siningapag pangalagad, no? Kamusta dira si Mama Betelao sa Banwasang Binalbagan? Mama Betelao sa Banwas Binalbagan, happy listening. Kay Manang Belkelao, kay Kumari ko Jan Silao, kumparin Albert Tadlam, Toto John Bergjog, Philip Jud, Arkin Jud, kay kumparin Jekyll Jud, kay Hado Aljan, kay Nene Lao. Amo man ang Pump Boys dira sa may Shell, sang Binalbagan, kapaurok-urok. Mga security guard sang Biscom, empleyado dira sa Biscom, Binalbagan, binagid kay Mr. Raddy Mebildo, kay Mr. Leve Frias, kapaurok-urok kita. Kumpare ko Stephen Oy, musta? Pare, musta ka da? Kumpare Stephen Oy, kay kumari Angel Oy, kay Ihado Koichi, kay Toto Samuel Oy. Kapaurok-urok gid pamati, no? Kay Yvonne Botser sang Germany, natami ay pamilya dira sa Banwas sang Morsha.
Pinatamyaman ni Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales, si Engineer Arthur Norman D. Dira sa may Puente Villa subdivision sa Barangay Takuling pa urok-urok gid. Tuto balulot may gabi gid kag kay Migot Ray Flores Baryoga, kay Evelyn Casis. Para na siya kay Kuya Carl Macuring Jr. Nagabi dala kay Kuya Carl Macuring Jr. Isa sa mapisan nga pulis sa station number 10. Gapa urok-urok kid, no? Monitor masaton dira sa Region Pearl Homes Alihiso. Walter Lamique sang Sumag, Amado Briones sang RC2, Eric Villanueva sang Region Pearl. Alin na kay Rodora Villanueva ang Panamya. Sa Silin Homes, ara man si Inting Biboso. Sa Georgina Subdivision, Barangay Mandalagan, ara man si Ricky Soriano naga-monitor sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid. Kay Olivia Hulagting, matamyaw lang si Susan Nerfia, ga-monitor gid halin saga hasta mag gabi. Salamat gid kay Susan Nerfia, halin na kay Olivia Hulagting. Kay Francine Natalie Bautista, dinatamyaw lang pamilya Bautista, Annabel Bautista, along sa pagpuli. Para sa subong sa Boracay. Ay, gali ka. Taga Barangay Maaw. Okay. So, si Jacob Freehill Pahiponong. Ako nga menda sa GNG, oh. Galantaw sa sato, no? Salamat kay Toto Jacob Freehill Paipon. Kay Herman Lamier Jr. Mayong gabi dira sa imo sa Iloilo. Happy advance sa Father's Day sa amay ko kay Truman Limaco. Alin kay Jerry Limaco sang Barangay Felisa. Salamat gid. Linita Pilia, tamya ko lang si Romeo Pilia, sang Patricia Homes Granada. Chona Cordero, ayong gabi. Kay Sally Auki Di Sousa, Jory Nipomoseno, mayong gabi. Nana Evangeline, mayong gabi. Happy Father's Day, halina kay Evelyn Sinaon. Sa Rochester area of Minnesota State, USA, nakatamyaw gid sang happy listening si Madam Star kag Doc Matmayo. Ayos. Irenia Bakirisa, Gumban, Makabani, gamonitor man sa ato, no? Marisol Tikaw, mayang gabi gid. Anthony Louie Habagat, nagapaurok-urok gid. Mirasol Tikaw, Araman. Sa Sindalugway, ara si Mario Olvido Aquisawa. Salamat gid. J-Mag Hamantok, mayang gabi gid. Ani Rose Villasor, kay Nonoy Paglumutan da, mayang gabi. Manjo Arnejo, sa kay Giselle Franco. Tamyaw lang si Erwin Gonzalez. Toto Ronnie Gordon, mayang gabi gid. Kay Malianito Alies, mayong gabi man. Arlene Anerdes, 75 star si Toto Ronnie Gordon. Bado mahuya man taba. GBO MGB, ara man siya ho. Sa Hordan Border, ara si Sorira El Leo. Gapa urok-urok gid. Puwerti ba? Parami ng sila ho. Okay lang. Iban karon naman check ta ng mga report na gika sa aton sining nga mga correspondent. Una unta na report ni Aksyon na Nelson Pateño. Live gikan sa First District area sang San Carlos, Toboso kag Banwa sang Calatrava. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo.
Action Night Patrol Field Reports. Ari sa Aksyon Resort Pateño sa report. Son, may gabi. Yes, aksyon Eric, may gabi man, kag sa aton sini nga mga kaaksyon, mayad nga gabi igid kaninyo tanan diha. Advance Happy Father's Day sa imo buwas. Oh, same to you, likewise, happy Father's Day man, advance. Oh, teo lagi tada. Ara, Ara. padala ati ko lang may- buwas. Ha? Padala ko lang buwas. Oh, padala. Matik Padala do piyo. Sige lang balari man tao ni nga. Ako gigambal sa imo. Dumo pati man tama. Relax ka lang kay sagot kita. Ipa-airplane na. Hindi na pa airplane ni Hankiri kung nagiganit da. Aba? Keyboard ka lang boss basta makalusot ko da. Aba? Daw kamayo, aw. Oh, sige lang pala. Oh, daw kamayo na. Oh. Di. Ang laton tayo? Oo na, siyempre laton mo. Ulaton, ged. Oo. Oh, sige. Ito, Malusot lang na da. Diba si Brang magpati, tapos kumandi da, ano, kabugtaw pa. Matik na. Ara, malang Te, mander, ara, boss, may aratak, no? Oo. Ate, medyo matawahay, de. At daw sumong taway da. Oo, te, ano pang At may mo natin si paano makapaway-way da si mga kuya ta da. Wala, arada sa bong sila. May ano diyaw? Arada sa bong sa bakulod. May command conference na no? Te, sa around the table, eh. Okay. Ti ban kon mangguro po way man. O, arada sila tanan nga mga sigupe. Okay. Oo, kay ti kabalo ka bago lang natapos man ang ano mo, shoot face da. Oo. Ti medyo ka happy man sila, get together man sila bla. Ay, ti very good, very good. Ti mo nang isa man sa mga ano mo, sa Oo. ilang nga mga happenings dira anyway. Karon nga gabi action. Oo, Ang manang balita, Ah? hindi ni Mayo, Ang ano? ang Father's Day sa nga duwa ka tatay. Ate, sa Carcel sila mag Father's Day na no? Hindi ano sila yan, naglabuanay sila. Ay, ate. Labuanay sila yan sa patingo. Ay. Oo. Te ang biktima dire mismo ang iya sining bata Oo. nga si Carlito Bini, 42 anyos, may asawa, Oo. kaga pumuluyo sang sitio Hakpan na Barangay Maslob. Ang sospitsado ang iya mismo nga amay nga si Rebico Bini. 63 anyos ang amuman nga barangay. Ang balita, Action Eric, nga ining si Rubico Bini Jr., ang utod ni Carlito, anak man ni Rebico, ang nagpabalo sa mga kapulisan diri sa may Banwasang Calatrava nga mga takna alas 10 kaina sang aga may natabo nga labuanay dito sa ila sitio kag ang imbulbado ang iya sini nga amay kag ang iya sini nga utod. Uy. Nagkaging kadtuan sa aton sini tropa mga takna launa medya na sang hapon. Oo. So ang biktima nga si Carlito Bini gindala diri sa may Calatrava District Hospital kagin pronounce nga dead on arrival. Juice. Now ang balita naton nga nakuha sa investigasyon sa aton sini nga kapulisan, ginlabo una ni Carlito Bini ang anak, ang iya sini nga tatay nga may igo sa guya, ambot ko nara dang footage ta. Okay. O naigo sa guya sa wala. Okay. Tapos ang iya sini nga wala man nga kamot bala sa tunga-tunga na iya kamulagko na pihak na. Uy. Oo, naigo ka sa pading. Grabe ba? Oo. So nakabalos ining si Rebico, ang iya sini nga tatay, ginlabo niya ang iya sini bata naigo sa tuhod. Uy. Pagkaigo sa tuhod, wala man kuno na utod. Kaso lang kay ang balita nga nagwa nga naubusan dugo. Loss of blood. Oo, loss of blood siya. Amo nang gin-cause ng kamatayon niya? Ang ko sa iya kamatayon paabot diri sa may hospital. Jesus. So ang ginlalisan Action Eric ang punuan sang Jimelina. Amo nang ginhalinan? Amo nang ginhalinan kay man Simple ining mo lang si gali. Rebico Bini ang tataya nagapanglimpyo bla sang katubhan. Oo. Ti tapos mayara nagatindog nga Jimelina ginpachinsoya. Oo. Ti tapos nakigining si Carlito, iya bata, kay nga nga ginpautod sang iya tatay, kay siya man nagtanom. Oo. Naglalisay sila nga duwa. Yang mo to nagabutay sila espadeng kag naglabuanay. Oo. Oh.
Tiyan mo ng resulta. So ang napatay din ang may ko ng ang Ang bata. bata. Ang bata gidya. Ang bata nga una labo sa iya tatay. Sus grabe. Oh. So karon ining si Rebico Bini ari diri sa may custodial facility sang Calatrava PNP. Pamatian ta nga aton sininga tape recorded interview sa iya sang sinigid lamang nga gabi. Rebico? Oh. Action Rizon? Dali lang, kay nautod sa Action Oliver, no? Si Action Rizon, ang tingog sang amay nga naglabo sa bata ya, no? Pamatian ta ang exclusive interview ni Action Nerson Pateño sa suspect, no? Ang ginawayan simple mo lang puno ka Jimmy Lina, bonano man nga. Ano man mag-amay nga daway gini nag-insindianay Father's Day pangadaan buwas man, no? Dali lang bla kay do ka kusog man ni kay nang ano nag-inay ni saman. Oh, basi sa battery mo, basi lobat nang imo battery, no? Battery ko kan ito dahil sa akon nga no dahil chat. Dito ka namin ni sa interview to sa iya mo. O gani, namin na nga kay mapatian tang parisayon sa amay. Kung Oo, ang ano sa gani. interview mo, so may paginulsol man ang amay, why? Ati wala na sa memo kuno kay actually bulag ini sila sang pamiyasang iya asawa mo. Ah, okay. Oo, Wala kabilo kabataan niya niya, oh? Walo ikadua ni siyang ano, Ikaduwa nang napatay? ikadua ni ang napatay. Ohoy. Kaga mo ning una niyang anak ining si Rebico nagpabalo dis kapulisan. Sus. Tipong niya sini asawa, sila nga dugay na kami kabulag na sir. Ah. Oo, ti tapos ako yan nag-star lang dire kaga ako niya nga obra ti uma Mm-hmm. uma lang kaga panglimpyo di sa katubahan. O Grabe, ari no? padayon tabla. Abi? Basta okay na ni. Matian tabi ang palayag sang amay nga naglabo sa bata yung napatay? Oh. Basta naka-opang imo nga bulyom da? Nasa ni mo bata jud mo. Bata na ko eh. Bata jud mo pila edad. Nanagurus mga 40 edad niya ron. Pila edad ang ngalan niya? Kinsa ngalan niya? Carlito. Carlito? Oo. Kinsa man una ning labo sa inyo? Ama ni iwagan ako. Siya naglabo o ikaw? Siya. Nga kuha, sabda naman lang to kay ikaw na buka. Labayan na ko ng tapos mo di sa gabi eh. Kung sa may gigunita niya, Spating? Ispating po. Imo, Spating po? Oh, Sa asa ka mo naglabuan ay? dito sa ako ang area. Tapin sa kasada. Dito? Ano yung sa may tubo radyo ng inong tanong kahoy? Ang katungkawin nga akong tawanan bagay. Sabdo no naman. Suko man siya ito. Ligbasa na inani. Kanya asa naman sa ron? Oo, naman kuno diya. Pero patay mo kuno ito na sa dugo. Ha? Nabas mo kuno. Asa man na igos? Di or sa... Naaring. Ani ba na? Tanani. Nakaisan na sa ispading ba? Gitigbas ko di mo. Kapag tigbas niya, nakaanak ko ako arpong sagang ba na niya. Naapisan mo di ang tilar eh. Naputol yatir? Wala man na ani. Sa mat ba? Ani ko kuno. Ani ko no to eh. Gamang kuno di ay dala. Anya? Ano ko saan sa dugo? Ano dugay ni nga ba? Dugay na kuha ka mo dito? Nakuha naman dayon. Mga pila ka oras pa sa ka Wala dito? yung oras eh. Kinsa man nagkuha? Ang matano dito. Mga tanong dito. Sa asa man ang lugar? Sa maaslog. Sa Maslog? Okay, dira sa proper? O di sa kuan ba? Tambi sa tulis manada na eh. Dalan? Naam kasi ako. Nya nakainom ka mong duwa? Wala ko eh. Nag-ubra ko eh. Ano ka, Nagawan ubra? ko sa kaway nga di panumpa. So, dili ka ubog? Dili mo ko di nag-ubra mo ko to. Nya siya? At nitong araw diya ang nanibas. Nanigba sa imo o lagi? Oo. Ang anong kasuko man dyan sa Mayo? Katulad yung tao niya, akong pangalabas kay dili niya, palabas ko, kuha man na dito sa doon akong tubo. Kung saan nasan mo kamagulangan, manguran? Ikaduha. Ikapipila mo yung anak? Ikaduha gani. Duwa na mo anak? Pawalo na silang suna. Walo na sa may suon. Anya mo sawa boy pa? Wait. Anya sa may nasultiya? Ang bato kung sa'yo sabot, pinadugay namin bulagay. Okay. Bulagay, dugay. Silbi, ikaw na lang usa, hanggang pangabuhi. Wala na ka sa imong mga anak?
Wala na namin. Namay balay dyan. Dolphins ko ang balay ang kinumugulangan ako. Yung sa'yo kasulti si mong anak. Ang bato kung sa ilang ikastoryahan eh. Kaya naingunangin po ko. Wala sila kabalo. Nakaibalo na sila kay di pa tayo nga naman. Nga, nagbisita sila sa mga diri, wala. Wala. Wala pa sila nagbisita diri. Yung sa may kasulti ni mo sa mga anak, kung sa'yo mo itong... Sama na ingani mo noon niya. Ako, pag wala ko ka likayan eh po. Putol mo na diyogan ako. O niya pagtigbas mo, nakadagan pa siya. Nalipay ko kay ni atras. Di ba ka nang pagtigbas niya, alisagan ko na akong gisapda na. Ano ba kayo, ispating ko. Ano ako rin nabuwak naman. Ni atras siya, nalipay ko. Naigo mo din siya sa BTS ko di ay. Tumba siya. Wala eh. Nakabaklay pa siya. Nakabaklay ko ikaw ano po sa maka. Naatras ko. Nag-iwis ko ko. Ano niya, nagunsa man ka dayon. Baklay ako nga. Baklay ako. Baklay sa paingon. Nalis kasada. Siya, gibili ni mo. Alang naman yung rescue niya. Ako kay... So pagbiya ni mo, natumba na siya dito. Nga na. Oo. Wala naman kung tinugay. Sama na. Kaya pa naman tingayin na saman. Waman ko ano eh. Para man to eh. Namatay naman din siya ng samara eh. Nakapuno. Precious eh. Pakain mo. Kaya kinsa man nagdala sa imo diri tanod pod. Kapitan. Si kapitan. Kinsang kapitan kanila? Loni. Luni. Kunin Loni. Lipat ko ang minis. Pila na imo edad? 65 na kuguro kay kuan man 51 sa mga tao. April 14. Wala jud ka nagmahay sa natabo. Sa matong sa maran magwa to. Kuan naman to nagkuan nagtuo magkubaga. Wala maabot po kay yatig ba noon kay sama ni kuan. Kung wala ko kaabot ako kinataman. Kung wala tuma. Sakko ang iyang tumabot iyang pati. Kaya pagbalo sa imo pamilya dito. Araman to kay bala. Sila, balo naman to sila. So, mo to action ni Rick? Te klaro tong ambal ya. Oo. Mo nang masubo-subo sa duwa ka amay blati padir. May asawa niyang kuan ang napatay ni? Umira, May kabataan man. May kabataan man. Ahay. Wala ta mahimo. Muna kung isa kung dala sa sobra nga emosyonal mo bla, ang emosyon mo isa di ka kontrolar. Mo gani man Kung magay ko may mga bulubalana, magamusang pamilya mo isa ti daw hindi ka dumdum kag hindi ka kapalaba bla Korea mo. Mo gina ang dangatan mo kung kaysa. Sige lang, anong tawag na ko ano ang mga desisyon sa pamilya na kung pasakain la kaso ng ama na nila o arigluhon na lang na. Muna gani ang bantayan ta sa masunod nga sa Lunes mga guro mabalaan ta na kung ipostro sa pamilya yang kaso kontra na sa ama na nga nagbalabos bata ya. Oo, kagating maantaman kung ano ang ila plano sini. Oo. Kay ti pinamilya nimo. Gani. Sige. So muna action Eric ang pila sa aton sini nga mga impormasyon balita madulong karon nga gabi para sa Saturday night. Para sa Action Night Patrol, ka-aksyon nyo Nelson, pati nyo sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Luluoy man no, grabe man na report Action Nelson Patinyo no. Hana impito mangurong amay manguro ka kontrolar sang silabo ka para tiyago niya. Actually wala iya mapatay sa labo ang bata ya kita, unang tawon ta. Sa pilas siya nga igo ati ko nang tawag sa labo gid man pero gali kiti amo na sa loss of blood to mahubsan dugo ay na no man inatugod na sa kahoy nga Jimilina ginawayan sa mag-amay inimpito ang amay na laban ang bata patay ay oo pangabuhi sa Pilipino. Salamat gid Action Nelson Patenyo. Ginatami ako dira si Ernesto Chudosio, si Bet Cabigo, ang mga aning boys,
Ang panamyaw na kay Ronnie Gabilan. Sa mga taga Sitio Acacia, Barangay Gargato, Hinigaran, may gabi dira sa inyo ha. Sa mo pamatita sa Sitio Acacia, sa Barangay Gargato, Banwas ang Hinigaran. Ginatamyaw ka mo ni John Mark. May lang ako nga pamati, kag pa-urok-urok, pamati sa Action Night Patrol program, no? Sakay Born Dibgro, kag sakay Anthony Flores Tubos, ga paurok-urok man sa Action Night Patrol program. Ali sa report ni Action Nelson, may baros mga report sa Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, may gabi pis kami. Yes, Action Eric, maing gabi kag maing gabi sa ato mga ka-aksyon. Daw medyo mapaang Action Eric kag tempo, pero lantaw taman nga ka pulo pangilat man ang kahawaano. Galing kay kadamo man sa mga bituon. Now kagabi nagtupa ang ulan dire sa Ciudad San Cadiz kay Ciudad San Sagay. Nagatultol naman kon kaagahon Action Eric ang ulan sa subong iya. Mapaang ang tempo. Ari ko di subong sa Tingson Beach Resort. Sa kay Dainina Tingson Grossman kay nag-text ako sa iya nga lingkod rin yapon la sa iya di nga cottage kay may bisita Action Eric nga nagalin pa sa Iloilo. Sige dala nato dire sa manami nga lugar ni Dainina Tingson Grossman dire sa Tingson Beach Resort. Kasi kita na man kami tinang regards man siya sa imo Action Eric. So pila ka mga observation nato ng aton sila nga mga kapulisan nagapadayon sa gyapon ng ila sa Police Visibility Patrol ay ang kay kon visible ang aton pulis muna siling pa ni Police Lieutenant Hiljan Dispe nga sang ila sini nga crime prevention para sa sini Action Eric nga ginalantaw nga ang palibot sa siyudad sa Cadiz ma-maintain gidya nga mangin matawhay kag sa subong kapreparar ang siyudad sa Cadiz para sa ika-55th charter day celebration sa palabuton na July 4th subong ang reclamation area di ginabuldos diyo kay man may ara nga motocross competition Action Eric. Sa pila ka mga balita naton sa aton sila nga pag busisi lagi sa blatter may isa ka persona nga nag voluntary surrender sa iya sing armas kagining armas considered as lost firearms. O kabahin sa gyapon isang programa sa kapulisan armas by lumugas pero tungod nga ini mga armas bala kuning armas nga gin-turnover suno sa report expire ang lisensya mo silingon nga patented manigli alas 3:18 takna sinigid lamang nga hapon sa mismo police station diri sa may Gusilo Boulevard ang armas gin-turnover ni Mr. Alan De La Peña, Secretary di anyo sa edad, may asawa kag residente sang barangay Tinampaan sining syudad. Pero sa report kag base sa blatter ang armas nga amo ang isa ka Taurus nga caliber 45 pistol may ara nga serial number nga NC596282 kag subong man may ara pagid nga isa ka 12 gauge shotgun nga arms core may serial number ini nga 1352413. So ini siya ang gin-turnover Action Eric sa police kagara karon sila custody samtang taking considered ini nga daan nga isa ka ukon ning duha ka mga armas ang mga lost firearms. Kag kabahin ni sa programa sa aton kapulisan ining tukhang kontra illegal nga pusil bisan pa tuod nga may lisensya man kati expire pero illegal siya kati hindi updated ang iya sini nga firearms license ang tagiya. So mas
safe siya sunod pa sa kay Police Lieutenant Colonel Lydia Dispi kung isurrender sa kapulisan ang kapulisan among mag-safe keep sini at least safe ang armas plus pagidya nga ti wala sang kaso nga tubangon ang gun holder bangod kay ti gin-surrender yang armas tungod kay wala marinyo ang lisensya. So far naman ay aksyonerik ang atol si Madulong nga report balita informasyon ikan diri sa may siyudad sa Cadiz matawhay man siyudad sing Escalante si Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar text kita sa iya sila niya sir pasensya na po at hindi ako palagi makareply kasi wala palaging signal dito sa bagong PNP station. Ganun ba sir? Kiling ko, okay lang po sir. Basta kahit na delayed, basta may reply. So sa subong ko na matawhay man ang siyudad sang Escalante. Direkta dire sa may siyudad sang Cadiz report nga itong siningan nga gintutukan. Para sa Action at Patrol, ini sa Action Roger Gutim nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kid, Action Roger Gutib, report gikan sa area sang Cadiz, Escalante kag Sagay. Sa iluhan ta naman ang report gikan sa 5th District. Mga natipon nga aksyon balita ni Action BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action BJ, maayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kag sa aton sining nga mga pinalangga nga mga ka-aksyon, yung nagkapamati sa aton sa sining nga edisyon. Isa naman iya ka wanted person angod sa pagbayolara sa Presidential Decree 1602 ukon ining illegal nga sugal ang aresto no matapos ini ang ginserbihan sang warrant of arrest sa may bahin sa Barangay Manghanoy, Banwa sa Castellana tinalitdan Hunyo 15 sining nga tuig. Ang ining persona ang ginkilala sa kay May Cordova, 34 anyos, kasado kag residente man sa nasambit ka lugar. Ginpangunahan ni Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sa Castellana PNP, ang pagserbe sa warrant of arrest ni Cordova. Ini ang may criminal case number 22-015 kagin papanaog sa Tumaso 30 Saliman nga tuig ni Honorable Joseph Valencia, ang presiding judge ng MTC Branch 9 Banwa sa Castellana. Nagadangat sa 30,000 ang ginarekomendar nga piyansa kay Cordova para sa iya sa temporaryo nga kahilwayan. Sa karon nagkahunong ini sa custodial facility sa Castellana PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa pihak nga bahin lisuan ta ang Banwasang Binalbagan Action Eric sa diin may pila karon ka mga programa ang ginapatuman ang Municipal Environment and Natural Resources upod ang Municipal Agriculture Office angot sa posible shortage sa food supply kalakip diri ang pagpanghatag nila sang mga seedlings sa pilag ka mga pananom sa aton sa mga mangunguma sa kabukiran. Suno sa pahayag ni Mr. Cesar Gayem, ang Municipal Agriculturist sang Binalbagan sa interview man sa Action Radio Bacolod, dako ang nangin epekto sang pandemya kag pilag ka mga krisis sa nangin kakulang sang supply sang produkto sang agrikultura. Suno pa kay Gayem, hindi niya man mahambal nga wala sang shortage sa supply sang poultry sa Banwa bangod hindi man lang ini sa Binalbagan kundi sa bilog nga probinsya suno pa sa iya. Abisar sini suno kay Gayem nagapakig-angot na sila sa pilag ka mga ahensya sang gobyerno agud mahatagan sang solusyon ang ini nga problema. Yari pamatian ta Action Eric ang dugang nga pahayag ni Mr. Cesar Gayem. Ang una ganito nga double time kita sa ato yung mga programa nga capping the line agencies nga like Department of Agriculture na nag-application di provincial secretary office na mabugit na ito ng kapulangot sa mga pagkaon kinalanan sa Binalbagan. Nabatian si Agriculture Officer sang Binalbagan, Mr. Cesar Gayem. So far, amo ni ang mga natipunta nga mga balita gikan diri sa 5th Distrito. Ini ang inyo ka-aksyon sa kahanginan Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kid, Action BJ Apasible. Ari na ang pag-recap to sang resulta sa STL. Ang first draw kay na 12:30.
12:30. Second draw, 35:19. 35:19. Ang third draw, 11:27. 11:27. Ari naman ang resulta sa Lotto 655. Jackpot prize, wow! Wala sa may nakakuha. 219.2 million pesos. Resulta 655. 48, 55, 21, 5, 18, 52. Iwaton ko 48, 55, 21, 5, 18, 52. Resulta naman sa Lotto 642, jackpot prize, solo, may nakakuha sa jackpot prize, solo sa 642, ang yan nakuha, 5.9 million pesos. Resulta, 8, 15, 11, 23, 36, 33. Iwaton ko, 8, 15, 11, 23, 36, 33. Ayos, magabalik kita. Magbalik naton, report sa Patrol 2, pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong pagpangalagad last kag final stretch sa inyo para tuntunan. Balikan ta nga to sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Balikan ta sa Action Dale Salazar. Sa balik niya si palagad mga natipo niya sa mga Aksyon Balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Action Dale Salazar. Sa balik report, Dale, please come back. Sa Police Station number 4 sa Drug Bypass Operation ang ginpatigayon na Action Eric de la Sierra sa Pulok Mabinuligon, Barangay 19, sila sa Bacolod la 5:45 kay nasag nga hapon June 18. Isa diri ka babae ang nadakpan gikala kay Rachel Agsam Imas Conyana. Rachel Agsam, 24 anyos kag residente man sang Pulok Mabinuligon, Barangay 19. Nakuhaan ni Action Eric sa elongated heat sealed transparent plastic sachet ang suspected shabu
kag isa pagid no ka transparent passenger sa actionary kag kwarta nga 500 pesos nga nagserbi nga by bus money. Nagabulubog at sang 1 grams actionary sang illegal nga droga ang nakuha sining babayi nga nagabalo sang 6,800 pesos kag karon preso sa custodial facility sa police station number 4. Sa police station number 8, may sang suicide incident nga nagduntad sa area sang JR Torres Avenue, Barangay Sigang Airport. Syudad sa Bacolod sa Dirika 52 anyos nga may actionary ang nagpanginmatay mga around 4:21 kinasang hapon sa nasambit man nga lugar. Sa investigasyon diri sang police station number 8 sa pagpanguna sang team ni Police Chief Master Sergeant Benjamin Hamora kag ang investigador nagpadulong ini sila sa lugar aksyon Eric Gati nakitaan nga allegedly gintiro ini sang lalaki ang sining kaugalingon gamit ang 357 na revolver nga nag-igo siya sining ulo kag nasaksihan pa sa nga sini minor de edad nga bata ang pagpanginmatay niya. Kindekaran ni siya sang dead on arrival sang rescue team sang Barangay Singkang Airport Action Eric ginapatihan may ginasoprera nga balatian nga nanging kabangganan siya sini nga pagpanginmatay action Erika. Mga balita nga natipon sa patrol karong Sabado sang gabi ang ka-action dio Action Dale Salazar una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kid, Action Dale Salazar. Gusto ko pa, chimpo ko lang na. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining ambahanon, Action Night Patrol Program, magatakop ini, balik ini Lunes. Advance Happy Father's Day sa mga amay. Ato sining mga patrola unit reporters in action, nga nagpangalagad karong gabi, Action Nelson Pateño, Roger Gutib, Action BJ Apasible, Dale Salazar, back to back sa ito kapiloto, Action Papang Nixon Tahom. News Center, Action ang Defensor Lisay. Technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pazon, Backup Security Guard Turok Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower. Dito sa Barangay Talok, Sunod Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mga Station Manager, Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñanan, ang inyong lagat ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagasiling. Adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.